Naghatag sang reaksyon si Monsignor Meliton Oso kaangot sa ginbalik nga 100 million pesos nga kwarta ni former Department of Public Works and Highways o DPWH District Engineer Henry Alcantara sa Department of Justice o DOJ. Ang among nga kantidad ang naghalin sa iyang mga ginkawa at gikan sa maanuwalya nga flood control project sang gobyerno. Sa interview sa Bombo Radio kay Monsignor Oso, Direktor sang Haro Archdiocese and Social Action Center, igin pahayag nga kaangay ini sang ginobra sang santo nga si San Mateo nga isa ka manugsukot sang buwis kag nagkawat sang kwarta sa mga pumulyo kag napinsaran sini nga ibalik ang iya ginkawat kag maghatag sang kwarta sa mga imol. Sunuman sa iya nga kundugay na nga ginkawat ang kwarta, dapat na ibalik ini nga may dugang nga interes bangod wala sang kapatawaran ang pagpangawat kun wala sang restitution. Mas maayo man suno sa iya nga ang kwarta makadto na lang sa nagagwanta sang kaimulon. Dugang pa ni Monsignor Oso nga kaangay ni Alcantara dapat na ibalik na sa mga kongresista, senador, kontraktor kag katapos ang DPWH nga involved sa korupsyon ang kwarta nga ilagin kawat. Wala sang kapatawaran ang pagpangawat kung wala restitution. Kung balikan nato ng experience ni Zacchaeus sa Ebanghelyo, tax collector siya, hindi ba? Oo. Nagpangawat na siya bilang tax collector. Gani siya mismo ang nagsiling sang makonverter siya, tunga ihatag niya sa imol, kag ang tunga nga nabilin, gamiton niya sa pag-restitute. So tanan dapat nga kulimbat nila, tanan nga tuklo nila, ibalik to the last centavo with interest.